Mga ambulant vendor sa Iloilo City nagakabalaka nga maapektuhan ang ila palangabuhian kung mangin ordinansang pag-regulate sa ila sa dalan. Pagbaligya sang ambulant vendors, limitahan halin sa alas 5 sang hapon, tubtub alas 5 sang kaagahon. Base sa ginaduso nga ordinansa sa Iloilo City Council, ini ang gintutukan ni Tesalonia Ordales. Diri sa Dalan de Leon City proper sa Iloilo City, alas 7 pa lang sang aga, nagaplastar na mga manugbaligya sang kape, siopaw, prutas, sigarilyo, giban pa nga mga sarang mabaligya sa mga empleyado sa dalago nga mga establishmento kag sa mga trabahador sa Iloilo Terminal Market. Si Jimmy sobra isa kadekada na nga nagatulod sa niya gamay nga kariton agud makabaligya sang pagkaon sa dalan. Kung gabi na, wain ako kabaligya kay direm lang ko sa sulod nagakuha sang customer. Kung alas 5 na sa hapon, wala na ako sa baligyaan. Si Rami tagagimara sa pangdiri na sa syudad sang Iloilo nakakita sang palangabuyan pinaagi sa pagbaligya sang siopaw. Suno sa iya dakong iya mabenta kun adlaw pang kunimuon nga alas 5 sa hapon tubtob ka agahon na pagbaligya. Aminado ini nga isagid siya sa madamo nga maapektuhan ang kita. Pigado man eh. Kay tuli adlaw man lang ang customer mo kung hapon do wala man gani. Emosyonal naman ining manog prutas nga nagakabalaka nga mas mangin pigado pagid ang bentahan na isang prutas kung matabo ang ginaduso nga ordinansa. Bagay, ara mo lang kami sa kilid, mamo sa kilid. Mo lang kami pang ano-ano, mo lang ninamon, ma'am. May bata, mo ko nga doa na pa-eskwela. Kaya ako nasawa, gano man. Suno kay Councilor Johnny Yang, indigid manami tulukon sa mga bisita kag turista mga manugbaligya nga nagaplastar bisan diin lang. Rason nga iya ginaduso ang ordinansa. Sa problema naton da, pagplastar sa iba natong vendors, ginabili nilang ilang karito. So, number one, daw kalaway tanawon sa aton nga mga turista, no, sa mga bisita. Number two, ang salakyan nga mag-park sa dalanon, hindi nakapark. Aminado naman ang Special Services Division sa Iloilo City nga madamo gihapon sang idirehistrado nga vendors gani ang tikang, ila ginapaboran agud magserbi man nga disiplina. Ginatunguan ginanamon nga makuan bala ano gani ni nga ma-obligar sila makuha galing kay kita hasta man lang kami 5 o'clock 6 iba na sila gabi na nagaplastar so pro muna bala hindi gini muna sila tanan ma-reach out. Sa datos ng opisina, 195 lang ang rehistrado ng ambulant vendors ka nagka-comply sa mga rekisito subong nga tuig 2023. Kanabanan diri ang mga nakaplastad na sa Dalan Quezon, Valeria kag Delgado. Ginahulat pa ang committee hearings ang proposed ordinance sa gud maistoryahan sa Iloilo City Council kung nagakabagay bala nga ipasar kag ipatuman ang ordinansa. Upod kay Cirilo Renduque, Tesalonia Ordales, One Western Visayas.